national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Setyembre 29, 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Diving operation sa naglugdang fishing vessel ginuntat na. IPM CDC wala nakabaton komunikasyon angod sa bayulasyon sa sanitary landfill. Sa balita national vaccination sa mga menor de edad mag-uumpisa sa Oktubre 15. Formally ginakusahan si Senator Hontiveros nga ginsuhulan ang testigo. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya pinagdapat-apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes Una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time las 6:15 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginundat na sang Philippine Coast Guard o PCG ang search and retrieval operation para sa duwa pa ka mga missing mangingisda upod sa naglugdang FV St. Peter the Fisherman II. Suno kay Coast Guard Western Visayas sa spokesperson Commander Edison Diaz sa pagpagigsapon sa mga opisyal sang PCG kag LGU sang siyudad sang Cadiz. Ginkasugtan nga unta na ang diving operation bangod zero visibility na ang sulod sang barko kag nagalaptan na ang mga debris kag mga gamit sa pagpangisda. Nabudayan naman ang mga divers bangod sa ipagwa ang bangkay ni Julian Dungog bangod daga kaagnas kag nagahabok ng lawas sini nga nakitaan sa gamay nga compartment sang barko. Nagapati ang grupo sa mga rescuers sa posibilidad nga nasampay sa iban nga lugar ang lawas sing sa pakamangingisda nga si Manuel Auditor bangod yara ini sa ibabaw sang barko sang natabong paglugdang sang barko sa may Sikugon kag Gigantes Island. Hugot naman nga ginabantayan sang PCG ang lugar sang insidente para sila marine casualty investigation kag posibilidad nga oil spill. Ang final decision sini is na terminate ang atong sining underwater search and retrieval operation. It's because na libot na tanan sa aton sini divers ang area ng vessel, tanan sini nga area na clear out na kag wala na sinisita sang makita dito Nabadian na si PCG Western Visayas spokesman Commander Edison Diaz. Ginpahayag ni IPM CDC Consultant Horace Yap nga wala sila sa minabaton nga anuman nga komunikasyon sa ahensya sang gobyerno kon LGU sa Bacolod nga mayara sa nakometer nga bayulasyon sa pagmanage kag operation sang sanitary landfill sa Barangay Filisa. Una nga nagpasar sa resolusyon ng Barangay Filisa nga nagapamatok sa extension sang kontrata sang IPM CDC bangod sa pila ka mga reklamo sa operasyon sang landfill. Sa Desyembre 2021, magatapos ang kontrata sang IPM CDC sa operation kag maintenance sang landfill. So kaya ilan na nabato ng kopya sang resolusyon kag ginpabalo naman sila ni City Legal Officer Attorney Jose Rito Bayatan pero nagklaro nga hindi sila makadesisyon kundi nakadepende ini sa LGU. Samtang gipahayag ni Yap ilan na nasumeter sa tatapan sang alkalde ang ginaduso nga public-private partnership sa pagpatukod sang bagong landfill sa kilid sang existing landfill.
Aminado siyap nga puno na ang cell number 2 sa sini nga tinion kag ang bagong landfill ang ginalantaw sini nga solusyon. Angot sa mga balita, magapatawag si Councilor Carl Lopez ang chair sang Committee on Environment sa Sangguniang Panglungsod sang committee hearing angot sa ginpasal nga resolution sang Barangay Felisa nga nagapangabay nga hindi napagpalawigon pa ang kontrata sang IPM-CDC sa pag-maintain kag operate sang sanitary landfill. Unang ginpalayag ni Kapitan Ramon Hardin ang pagpasa sang resolution ang base man sa konsultasyon nga ginpatigayon matapos ang reklamo sa mga pumuluyo sang Barangay Blumentritt sa may Barma sa Musya ag Barangay Dilaw sa may syudad naman sang Bago. Ginpahayag sang konsehal nga luyag niya nga ireserba ang iya sini nga panindugan sa issue tubtob nga matapos ang patigayunon nga committee hearing. Pero suno kay Lopez kung mahimo pa lang mas solusyonan ang issue bangod sa iya nga ihibalo ang Felisa ang area nga pwede habuyan sang basura. Nahangpan man ni Lopez ang concern sang barangay angot sa ginaligar violasyon sang IPM-CDC sa maintenance sa operation sang sanitary landfill. Suno pa sa konsehal nga iya ginalantaw nga sa bulan sang Disyembre mapuno ng cell number 2 sang landfill. Sa iba niya balita lokal, ginkumpirmar ni Ani Bacolod City Councilor Attorney Cesar Distrito nga nakabaton siya sa imbitasyon para mag-running mate ni Anay 3rd District Congressman Aldo Balita sa 2022 nga eleksyon. Sa press statement, ginpahayag sang Anay Konsehal nga wala pa siya sang desisyon angod sa imbitasyon kag magakonsulta pa ini sa mga kilala nga political leaders, pamilya kag supporters ilabi na sa Barangay Singkang Airport kag Magsungay kung balaw magapapili sa pagka-vice alkalde o kung magapapili bilang konsehal. Madumduman una ginanunsyo na Balita sa intensyon nga magapapili bilang alkalde sa syudad sa Bacolod. Samtang nga ginklaro ng distrito nga maayo ang ila pagtamdanay ni Bacolod City Mayor Evelio Nardia kag nagapasalamat man nga naging parte sa line-up sa nagpapili sa tung 2010, 2013 kag 2016 nga eleksyon. Ginpahayag ni Bacolod City Councilor or former Bacolod Councilor Attorney Cesar Distrito nga ginpresentar na sa iya ni Ani 3rd District Congressman Albi Benitez ang mga programa sini nga magatutok sa healthcare sa Bacolod noon. Lakip ng pag-establisar sang City Hospital, pagsulbar sa housing backlog, infrastruktura, road network improvements, complete renovation sang 3 kadalagko nga mga public markets, solusyon sa mga pagbaha, maghimos ang business kag job opportunities kang isang industrial zones. Inikadungan man sa pag-anunsyo man sang Anay Konsehal nga nakabaton siya sang imbitasyon nga mag-running mate ni Benitez. Sa piyak wala pa sang pinal nga desisyon, ginpahayag sang Anay Konsehal nga preparado ini sa amo nga trabaho sa tiod nga magdesisyon nga magpapili vice alkalde bilang isa man ka abogado kag profesor sa graduate school, political kag criminal law sa mga universidad sa syudad. Sa nibloan nga si distrito ang siyam katuig nga miyembro sang konseho, 2 ka beses nga nangin floor leader kag nangin chairman man sang dalagko nga mga komitiba kang isang committees on budget and finance kag laws and ordinances. Ginpahayag ni Councilor Archie Baribar nga wala pa sang final slate ang Grupo Progreso kag may pinapa ka mga butang nga gina-finalize sa karon. Suno sa kay Baribar, may isa tugtog 2 pa ka mga kandidato para sa konsehal ang kulang sa GP kag mayara sang comebacking. Ginpahayag man sang konsehal nga wala na o kung wala na issue sa posisyon nga mayor kag vice mayor, samtang sensitive naman ang posisyon sa pagkakongresista. Una nang ginpahayag sa ato ni Vice Mayor Sid Familiaran nga si Mayor Evelio Lunardia amo ang mag-anunsyo sang line-up sang Grupo Progreso para sa 2022 nga eleksyon. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippines Standard Time sa mga nagapanginat Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon.
Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with
40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Good day everyone! Ako bali si Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako bali si Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga na-trap dito or na-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara TTX 500 capsule mga ka-aksyonas. Ako gali si Andres Pongar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw ano lang daw. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Sa Oktubre 15, mag-umpisa ng pagbakuna sa mga menor de edad umpisa 12 anyos tubtob 15 or 17 anyos kontra COVID-19. Sunod kay DOH Undersecretary Mirna Kabutahe, ang pagbakuna sa mga minors ang mag-umpisa sa Metro Manila kagatagan sang prioridad. Ang may mga comorbidity kangay sang heart, kidney, kag respiratory problems. Ginpahig man sang DOH official ng National Capital Region sila mag-umpisa bagod maayo ang ilang vaccination coverage ilabi na sa A2.
Ginpahayag ni kabutahe nga pagkatapos ng 2 ka semana nga test run, pag-uumpisa naman sa iban nga rehiyon ang vaccination sa mga minor de edad. Ang mga minor kag ila ginikanan o kon guardian ang dapat nga magperma sang consent forms para sa pagbakuna kag dapat magdalaman sang medical certificate sang ila comorbidity. Ginakusahan sang Farmally Pharmaceutical Corporation ang opisina ni Senador Risa Hontiveros sa pagsuhol sa ilaanay warehouse staff nga nagtestigo angot sa ginaligar substandard nga face shield. Ang aligasyon nga gintawag naman sa mamalidha nga kabutigan. Suno sa Senador, ang anay warehouse staff sang Farmally ang nagpakig-angot sa iya opisina. Sa video nga ginpakita sang Farmally, isa ka warehouse staff ang nagpanayag ka driver sang staff ni Hontiveros ang ginaligar, nagsuhol sa iya anay co-worker kabaylo sang testimonya. Bilang sabat sa akusasyon, ginpahayag ni Hontiveros nga may kopya ini sang email agud mapamatud-an nga wala sang pagsuhol nga natabo. Handa man ang senador nga sabton ang anuman nga kaso nga ipasaka patok sa iya. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang iya tinutuyo nga pabaskugon ang maritime relations sang Pilipinas sa Estados Unidos kung siya ang magadaog bilang presidente sa 2022. Ginpahayag ini ni Dumagoso matapos nga nagbisita sa iya sadtong Setyembre 27 si US Charge d'Affaires ad Interim Heather Variaba. Ginpahayag ni Mayor Isko nga dakong nabulig sang US sa pagbabaskog sa depensa sang Pilipinas sang handa siya nga proteksyonan ng interes sa mga Pinoy sa anuman nga maritime issue nga mahimo matabo. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 33 Aksyon Radio Philippine Standard Time, D3 bayo mga kaaksyon na nagabalik-balik balang imong hilanat nagasakit kag nagakat sa aksyon! Lasay sa 34 Aksyon Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Merkules, Setyembre 29, 2021. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.